Ginapa siguro sang Iloilo City Police Office sa publiko nga ila pagahimuon ang tanan agud madakpan ang sa likod sang tanan nga pagpamahog o kon bomb threat sa nagkalain-lain nga mga buluthuan. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Colonel Kim Legada ang direktor sang opisina, iagin pahayag nga nagpatigayon sila sang pagsinapol kaupod ang Iloilo City Government, National Telecommunications Commission, Iloilo City Legal Office, Regional Anti-Cybercrime Unit o kon RACU kay mga representante sa mga bulutuan nga nakabaton sa bomb threat. Suno kay Legada, magapakigangot man sila sa Department of Information and Communications Technology o kan DICT. Agud matultulangan ang SIM nga gingamit sang suspect o kun ang account sini. Pahayag niya ginakolektar nila ang tanan nga data nga pwede mahimo nga ebidensya kag ila ini ginapasa sa mga technical expert nga makatumod sang lokasyon kag identity sa mga source sang bomb threat. Dugang pa niya kun makilala kag madakpan ang mga suspect, siguraduhon gid sa mga kapulisan nga hindi ang mga ini makaluwas sa mga kaso nga ipasaka sa ila. Ginpahayag pa ni Legada nga makahatag man sila kaupod ang Explosive Ordnance Disposal K9 Group 6 sa mga lecture. Kag iban pa nga dugang nga mga ihibalo sa mga estudyante kung anong dapat nga obrahon kung makabaton sang kaangay sini nga mga pagpamahog. Nag-convene kami sa meeting not only for the PNP but also with other agencies. Ang purpose naman diri is to really identify and locate the suspect since ang mode of reporting is through messenger. We are exhausting all the means from NTC to telcos as well as ang DICT. We are asking for their assistance. Si Police Colonel Kim Legada, Direktor sang Iloilo City Police Office.